Napasakaan na sang kaso ang sospek na si Nilo Guardaya nga amo ang ginatudlo nga nagtiro patay kay anay barangay kapitan Ernie Pural sang Ingure sa distrito sang La Paz sa syudad sang Iloilo. Nahibaluan nga kaso nga murder ang ginfile batok kay Guardaya samtang obstruction of justice naman ang ginkaso kay Gerson Gintapaw matapos sinigin balabagan ng kapulisan nga maaresto si Guardaya. Suno naman sa hepe sang Iloilo City Police Station 2 nga si Police Captain Marlon Perez nga nagpositibo sa drug test si Guardaya. Madumduman nga naaresto si Guardaya sa barangay Igkokolo sa Banwas ng Gimbal, bangod nga na-trace ang kapulisan ang ginagyan sini matapos gintiro patay si Pural, samtang nagabakal sa bubod sa Talipapa sa barangay Baldoza sa distrito sang La Paz, alas 6:45 sang aga sa tong Agosto 5. Samtang padayon naman ang investigasyon sang kapulisan agud matumod ang mastermind sa pagpatay kay Pural. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.